Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabagusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Marso 5, 2022. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon ang Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal, SP Bacolod magapabilin sa virtual session. Samtang duha ka IED nakitaan sa katubuhan malapit sa VMC sa Banwa sa Manapla. Sa mga nagapanguna nga balita national, 4.5 ka pesos ginapaabot nga saka sa presyo sang gatong masunod nga simana. Mandatory COVID-19 booster shots wala pa ginarekomendar sang DOH. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Sa Prime. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection. Balita una sa aksyon. Kag sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, gin kasugtan sa mayoriya nga mga miyembro sa sangguniang panlungsod sa syudad sa Bacolod nga ipaiway ang pagpatigayon sang face-to-face nga pagtambong sa ilang mga sesyon sa palabuton. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, apisar sa natabo nga pagnubo sa alert level status sa Bacolod, gin pa ka maayos ang konseho nga ipabilin sa online o virtual ang ila sesyon bangod sa pamahugman sang COVID-19. Pila ka mga konsiderasyon nga gintumod sa iya mga kopdanan sa konseho amo ang sitwasyon sang session hall nga naka-enclose kag naka-aircon. Dugang pa ni Familiaran, ilan naman nga ginpamangkot sa Civil Service Commission ang among sistema kag ini ang ginahatagan sang pahanugot. Dugang pa sa Vice Alcalde nga kung siya lamang ang pasugtan, luyag na sinikuntani nga makabalik sa normal nga sitwasyon ang ila ginapatigayon nga sesyon. Ang state of health emergency until September 2022 ang COVID para pa. Then, pag-check ko sa civil service, allowed niya po niya siya. But ako yung personally, gusto ko na. Only that nga ang akon wishes subject ya sa collegial action sa sanggunian. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa dugang pang balita lokal, nagapati naman si Vice Mayor Elcid Familiaran sa posibilidad nga malabot na sang syudad sini nga tuig ang new normal nga sitwasyon kung problema sa COVID-19 ang paghambalan. Suno sa Vice Alcalde sa tion nga magpadayon lamang ang kooperasyon sa mga Bacolodnon angot sa vaccination drive, sigurado nga tayuyon man ang panglubo sa kaso sa kada adlaw. Magluwas sa pagpabakuna, ginaapilar man sa Vice Alcalde ang padayon nga pagsunod sang publiko sa ginapatuman nga health protocols agud malikawan ang problema sa paglapta sang virus. Sa dugang nga balita lokal, gin-turn over damlag lang sa Manapla PNP ang duha ka improvised explosive device kun IED nga nakita sa katubuan pila ka metros ang kalayuon halin sa Victoria's Milling Company kun VMC sa Barangay Porisiba, Banwa sang Manapla.
Sunog kay Police Captain Janek Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, tinalikdan nga si Manas ang ginreport sang security guard sang VMC nga may isa ka lalaki ang nakakita sang duha ka botelya sang IED sa Hacienda Candelaria sa Barangay Purisima. Dugang pa ni Bermudez, wala na ibaluan kung sino nga mga persona ang nagbilin sang IED sa lugar nga ginabanta 500 metros ang kalayuon sa VMC. Pero ginalantaw ni Bermudez nga posible ginusar ini sa illegal nga pagpangisda kag hindi man luyag nga maghatag sang espekulasyon nga angot ini sa damlag lang pagrally sang mga residente batok sa VMC. Sa bayan naman sang VMC, ila na ginhugta ng seguridad sa ilang lugar kasunod sang pagka-recover sang duha ka IED. Sa katapusan nga balita lokal, nadugangan sang 65 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 182,118. Sa bago nga kaso, ang probinsya sang Iloilo nagka-record sang 25 ka mga bago nga kaso. Ang syudad naman sang Iloilo may 21, ang Negros Occidental may 8, ang Guimaras may Yaras ang 4, Antique 3, Capiz 2, Aklan kag Bacolod nga may tig-1. Samtang 126 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 171,687 kag 11 ang bagong napatay nga nagdala naman sa kabilugan nga 5,287. Ang Western Visayas may 5,065 ka aktibo nga kaso sa karon sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16. Sando Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kinataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Kag sa detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita national, ginapaabot ang big time oil price hike sa masunod nga semana. Base sa una nga 4 ka adlaw nga trading, yara sa
4 pesos and 50 centavos ang ginapaabot nga isaka sa presyo sang diesel. Samtang 3 pesos kag 39 centimos naman sa gasolina, kag 3 pesos kag 39 centimos sa kerosene. Bangod sa oil price hike, masobra 11 pesos na ang ginmahal sang diesel, 10 ka pesos naman sa gasolina, kag 10 man sa kerosene. Ginpatawag na sang Department of Energy ang tanan nga mga kompanya sang langis para masigurado nga may nagakaigo nga supply sang petrolyo kung maglawig pa ang gyera sa Ukraine. Nagtukod ang Kamara sang isa ka Fuel Crisis Ad Hoc Committee para talakayon kag pangitaan sang solusyon ang natabo nga krisis sa pagsaka sa presyo sang langis sa merkado. Sunod kay House Speaker Lord Alan Velasco, maga-convene ang komitiba sa Marso 7 agud iplastar ang mga solusyon para mabuligan ang mga consumers kag transport sector nga resulta man sa pagtaas sa presyo sang langis. Nagalaom si Velasco nga sa una pa lang nga pag-convene sa komitiba, makadesisyon na sa mga posible tikang para mapahagan-hagan ang epekto sa pagmahal sa presyo sang gatong, ilabi na sa mga nagapanguna nga balaklon. Sa dugang pangabalita nasyonal, ginapadali na sa karon ni Energy Secretary Alfonso Cusi ang implementasyon sang Strategic Petroleum Reserve Plan sang Department of Energy sa tuyo nga mapahagan-hagan ang epekto sa mataas nga presyo sang gatong sa domestic market. Suno kay DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, Rino Abad, gintalakay ni Cusi ang Strategic Petroleum Reserve Plan sa ginpatigayon nga emergency meeting sa mga oil companies. Patag ba ni Abad, ipatuman ang nasambit nga plano sa duha ka phases. Ini ang short-term kag long-term. Sa idalom sang short-term plan, magahulam ang gobyerno sang available nga spare capacity sa existing storage tank sa mga oil companies. Kag sa long-term plan naman, ang Philippine National Oil Company amo ang magatukod sang kaugalingon nga storage tank. Ginaklaro sa Department of Health nga hindi kinahanglan nga i-mandatory ang COVID-19 booster shot sa karon, kag ginpahayag nga madamo pa nga mga pamaagi kung paano ikampanya ang vaccination drive sa pungsod. Ginhimo sang DOH ang pahayag matapos ginsuhestyon ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joy Concepcion nga i-mandatory ang COVID-19 booster card sa mga establishmento. Sa ilabi na sa mga lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 1 o kung natapos na ang primary series sang vaccination. Sunod naman kay Health Undersecretary Myrna Cabutahe, nahangpan sang ahensya ang tinutuyo ni Concepcion nga full protection. Apang sa karon, ang mahimo lamang amo ang paghatag sang impormasyon kag paghangop sang business sector. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginaobserbahan sa karon sa hospital ang isa ka opisyal sang munisipyo matapos ginluthang sang mga wala nakilala nga suspetsado sa itong Huwebes ang gabi sa syudad sang Lamitan. Ginkilalang biktima sa kay Tuburan Municipal Administrator Anwar Halik, 48 anyos. Base sa report sang Lamitan Police Station, las 7 sang gabi natabo ang insidente sa tindahan ni Halik sa sitio na Wasa, Barangay Maganda, syudad sang Lamitan. Nagwa man sa investigasyon sang otoridad nga nagapanirado na ang biktima sa tindahan sa nag-abot ang mga armado nga lalaki kag ginluthang sa naglain-lain nga lawas. Na-recover sang pulis ang 6 tanan ka basiyo sang kalibre 45 nga armas, kag sa karon ginahibalo pa ang motibo sa pagpangluthang, lakip naman ang identity sang mga sospetsado. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Kaginyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Marso 5, 2022. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Radio!